nga pinalangga ng mga tagpalamati ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa indi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad, kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon.
CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 5:38 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayo nga pon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayo nga pon Pilipinas. Mayo nga pon sa aton nga mga uturan nga mga tagpalamati sa 16 ka banwanan sa probinsya sa Capiz kag sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kaalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot mga kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagsuporta kag nagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Sa gihapon nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sang 88.1 Spirit FM. Nalain ako na balik ko dani sa Kader. Spirit FM. Tapos na kita mga kalagad sa emergency broadcast sang 88.1 Kader FM. Kag subong no, Spirit FM na kita. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor. Aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalya. Aton nga mga technical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Manging kaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa alagad Real de la Rosa. Ano ba lamang balantayan nga balita ang aton pagatagaan sa nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga pangalagad sa CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa aton nga paunong dinalhan, masobra sa kalibong kokon ka indibidwal, plano nga mabakunahan sang Double Dragon Company. Samtang Governor Contreras ginpasalamatan ang mga indibidwal nga nagtan-ay sang dugo sa ginpatigayon nga Kabalaka bloodletting kag CASAC nakigbahin sa Mangrove Planting activity sa Binaobawan, Pilar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita national, Pampubliko nga transportasyon magapadayon sa idalom sang ECQ sa Metro Manila. Samtang panel members sang DOH nagpahayag nga problemado ang data sang OCTA Research. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balita sa Caritas, Adlaw sang Mierkoles, gintalana sang Simbahan bilang Adlaw para sa mga mamumugon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Bagong kaundahan sila nga balita, aton ana ibalon mga kalagad ang lakat sang panahon subong nga adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon.
Pantay panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang DOST pag-asa. Ang southwest monsoon among nag-apekto sa bilog nga bahinsang Pilipinas. Samtang sa forecast weather condition, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, Abra kag Apayao, maka-eksperyensya naman sang monsoon rains. Tuga ini sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbakag landslides, ilabi na sa tiun sang mabutok nga pagulan-ulan. Sa Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Occidental, Mindoro, kag iban pa nga porsyon sang Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley. Maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan, tuga sa gihapon sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbakag landslides, ilabi na sa tiun sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa Metro Manila, kag iban nga porsyon sang pungsod, maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan nga may manaka nga pagulan-ulan pagpanagub kag pagpanginata, tuga sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbakag landslides, ilabi na sa tiun sang mabunok nga pagulan-ulan. Samtang sa forecast wind kag coastal water condition, ang Luzon kag Visayas maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa babaskog nga huyop sang hangin from southwest. Samtang kasarangan tubtub sa babaskog naman ang balod, nagalabot sa 1.2 to 4 meters. Mindanao, makanay tubtub kasarangan ang huyop sang hangin from southwest. Makanay tubtub kasarangan naman ang balod 0.6 to 2.1 meters. Pinakamainit nga temperatura nga nabalag subong adlaw, 31.2 degrees Celsius, alauna 50 kaina sa hapon. Samtang pinakamalabig nga temperatura nga nabalag subong adlaw, 27.9 degrees Celsius, alas 2 kaina sang aga. Sunrise 5:40 buwas sa aga, sunset alas 6:25 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sang balita na toy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan subong man diri sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang Worldometers, ang bilog nga kalibutan nakapagkit na sang 199,070,404 ka mga kaso sang COVID-19. Sa mansambitan nga numero, 4,241,322 diri ang mga nagtaliwan. Samtang 179,666,609 ang natigayon nga mag-ayo. Sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang na naman nga 8,167 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19 subong nga adlaw. Sa diin, ang Pilipinas nakabalag na sa karon sang 1,605,762 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19. Porsyento sa mga aktibo, 3.9%, kon 62,615. Porsyento sa mga nag-ayo, 94.4%, kon kabuusan nga 1,515,054. Porsyento sa mga nagtaliwan, 1.75%, kon 28,093. Samtang diri naman sa Western Visayas, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may dugang 255 ka makumpirmado nga kaso nga nabalag subong nga adlaw. Sa din, ang total confirmed cases sa Region 6 ang naglabot na sa 85,422. Ang mga nagpabiling aktibo yara sa 10,158. Kag sa disposisyon sa aktibo nga kaso, ang asymptomatic 49.95%, mild 43.62%, moderate 3.56%, severe 2.73%, kag critical 0.14%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauli nga datos ng Capiz Provincial Health Office, may dugang 42 ka makumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ng Capiz sa kabalag na sa karon sang 5,416 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 7.87%. Kapag kabugusan ng 426. Porsyento sa mga nag-ayo 86.84%. Kon 4,703. Porsyento sa mga nagtaliwan 5.30%. Kon 287. Kag sa syudad sang Rojas,
Sandig sa pinakuli nga datos sang City Health Office, may 36 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang syudad sang Rojas nakabalag na sa karon sang 2,694 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa din 247 diri mga aktibo nga kaso, 2,331 mga nag-ayo, kag 116 ang ginbawian sang hulam nga kabuhi. Oras naton sa 88.1 kada FM alas 5 kon Spirit FM alas 5:48 sa hapon. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sang aton nga mga ginpanglinyada nga mga balita. Stand by. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapagabaygid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sa ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mga breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa atong sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sa makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Ang oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time alas 5:50 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo di ba may rosary? sa aton. Pinapatalasing kita yan ng Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Diba? Dapat alas 5 kita nag-umasa. Alas 5:50 na. Sorry lang, naka-on ka yung mic, Mara. Sorry. Oras naton sa dewat 5:51 diri sa aton nga pagpangalagad. Balik diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage diri sa gihapon sa 88.1 Spirit FM. Bati ang wala pa sa katapos. Anyway, may ngapon sa aton nga mga kalagad nga nag-upod diri sa aton nga live streaming kay Ma'am Joe Basman Zanares Oquendo, kay Sir Indo Lolo, kay Sir Jesse Monahan, kay Zandy Bendiro Laurelia. Salamat gid sa pag-upod rin sa aton nga pagpangalit. Tingala ko daw batian ko akong tingog sa live man. Kay nambal gali kami alagad aw. Oh, naka-on galing ang radyo, ang microphone, di ba? Ang galing. Na-excite ko sa pag-ugabang ko. Ay, ibutang nyo din nga hindi kataklad. Sige, diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage.
Ang sa labing unang balita lokal, masobra 1,000 ka indibidwal plano nga mabakunahan sang Double Dragon Company. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita, yara sa line number 3, sa alagad Champagne Diaz. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Plano nga mabakunahan sa Double Dragon Properties Corporation ang 1,200 tanan ka mga indibidwal nga yara sa A4 priority group o kun ang mga essential private workers sa nagapadayon nga vaccination program sa City Mall Rojas Avenue, Syudad sang Rojas. Kaangos sinigin pasalamatan ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang inisyatibo sa nasambit nga kumpanya nga ginpamunuan ni Ferdinand Sia kag Edgar Injap Sia II subong man sa bilog nga pamilya sini. Suno pa sa alkalde nga isa ka dalayawon nga programa ang nasambit nga aktibidad kag may dako nga kontribusyon sa katuyuan sang pungsod nga maabot ang herd immunity batok sa coronavirus disease 2019. Ginpahayag pa siniduga nga isa ini ka maayo nga panugod para sa amat-amat nga pagbangon sang lokal nga ekonomiya sang syudad. Samtang dako naman ang pagpasalamat sang Capiz Archdiocesan Social Action Center nga kabahin ang mga staff sini nga natugyanan sang bulig sa nasambit nga kumpanya sa diin sa karon naglabot na sa siyam ka mga staff sang organisasyon ang natigayon nga makabaton sang unang nga dose sang bakuna. Suno kay Ayen Diaz nga isa sa mga nabakunahan nga dako ini nga bulig hindi lamang para sa iya kundi sa iya pamilya bilang proteksyon sa nagapadayon nga paghangkat sang makatalagang mga balatian. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Champagne Diaz, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat alagad Champagne Diaz sa ginunong report diri sa aton nga pag-alagad sa dugang nga balita. Governor Contreras ginpasalamatan ang mga indibidwal nga nagtan-ay sang dugo sa ginpatigayon nga Kabalaka bloodletting. Para sa kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 sa alagad Maria Jean Lorraine Balgos. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ginpaabot ni Governor Stephen Evan Contreras ang iya pagpasalamat sa tanan nga nakigbuylog ang naghatag sang ilang nga dugo sa ginhiwat nga Kabalaka bloodletting activity sa Robinson's Place, Rojas sang nigligad nga semana. Pinaagi sa pagpamuno sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa bulig sang Philippine Red Cross sa Capiz, naglabot sa 95 ka mga individual ang nakapakuha sang dugo kag libre nga gintan-ay agud makabulig sa iban sa tion sang ila pagkinahanglan. Suno kay Contreras nga dalayawon ang naging kontribusyon sa mga individual agud makatan-ay sang ila hamili nga dugo lamang nga makabulig sa Capiz nun nga nagakinahanglan sa tion sang emerhensya. Kalakip naman sa nagpasakop sa nasabit nga aktibidad amo ang makatapos ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices, mga empleyado sang Pilar Christian University, volunteers ng Capiz Archdiocesan Social Action Center, kag iban pa nga pribado nga mga grupo. Ginpahayag naman ni PDRRMO Head Jing Pelaes nga dako ang pagpasalamat sang ila opisina sa mga nagparehistro nga mga individual kag nagpasiguro nga makaabot gid sa mga nagakinahanglan nga pumuluyo ang ila gintan-ay nga dugo. Dugang pasini nga makabig nga dako nga kadalagan ang nasambit nga aktibidad bangod sa numero sang mga nagpaabot sang bulig. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa ginunong report diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. CASAC nakigbahin sa Mangrove Planting activity sa Binaobawan, Pilar. Para sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad John Ray de los Santos. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa 2,000 ka mga bakhawan ang natigayon nga matanong nga ginpatigayon nga Mangrove Planting activity sa pagpanguna sa gobyerno probinsyal pinaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag Capiz Environment and Natural Resources Office sang nagligad lamang nga Sabado. Kadungan sa nagkatuhay nga opisina kag ahensya sang gobyerno, nangin kabahin naman ang Capiz Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa pagpamuno ni Reverend Father Mark
ground floor sa nasambit nga aktibidad sa katuyuan nga mabalik sa normal ang estado sang kadagatan sang nasambit nga banwa, partikular naman nga ginhatagan sang pagtamod ni Governor Esteban Evan Contreras sa iyang nga nangin mensahe ang importansya sang pagbinuliganay kang kada isa agud masalbar ang Binaobawan gikan sa panghangkat sang dala sang pagbago sang panahon. Ang nasambit nga aktibidad ang kabahin sang selebrasyon sang National Disaster Resilience Month sang nagligad lamang nga bulan, subong man sang 1 million kahoy project sang gobyerno probinsyal. Sa matandaan, isa sa mga ginsulong o kung ginasulong sang simbahan amo ang pagtatap sang dunang manggad ilabi na sa mga kadagatan kag kasubaan nga ginahiluan sang mga nagakatuhay nga pagginawi sang mga pumuluyo. Nga isa man sa ginpangabay ni Santo Papa Francisco nga masalbar sa mga tawo pinaagi sa ginpagguha sini nga encyclical letter nga Laudato Si. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Sean Rey de los Santos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat talaga John Ray de los Santos sa ginanong reporter sa aton nga pag-alagad. Sa dugang balita, Pampubliko nga transportasyon magapadayon sa idalom sang enhanced community quarantine sa Metro Manila. Para sa paghatag sa kaudan sa balita, yara sa line number 5, si Alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Pagapabili ng operasyon sa mga pampubliko nga transportasyon sa Metro Manila, apisar sa igapatuman nga mas strikto nga lockdown ukon enhanced community quarantine sumugod Agosto 6 tubtob 30, sunod sa Department of the Interior and Local Government. Sa pahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, wala pa sang abiso gikan sa Department of Transportation kung mayara sang pag-iban sa klase sang transportasyon apang nagapati ang gobyerno nga kinahanglan ng mga ini sa idalom sang ECQ bangod sa nagapadayon nga vaccination program. Dugang pasini nga hindi na kinahanglan sang libre nga sakay nga programa bangod hindi man maguntat ang operasyon sa mga pampubliko nga mga salakyan. Ginatag man sini nga hindi posible ang house-to-house vaccination apang mahimo ini sa mga residente nga bedridden o kung hindi na makasarang pa nga magkadto sa mga natalana ang vaccination sites. Samtang dugang panimalaya, masobra 5,000 ka mga pulis ang iga-assign sa NCR para sa pagbantay sang mga checkpoints kag border control apang siguraduhon sang ahensya nga mayara sang negatibo nga mga test results ang mga katapo sang pulisya. Ini matapos ang insidente sang pagpositibo sang 82 ka mga pulis nga gindeploy sa ulihi nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat Alagad Apple Queen Labrador sa ginunong reporter sa aton nga pag-alagad. Oras naton sa 88.1 Spirit FM en punto alas 6 sa gabi. Standby sa aton nga 6 o'clock prayer. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ.
Therefore, as we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Oras naton sa 88.1 Spirit FM, alas 6:04 diri sa aton nga pag-pangalagad. Balik diri sa CASAC Special Coverage. Kag diretso kita sa pagdudong sa inyo sang mga balita sa dugang report. Panel members sang DOH nagpahayag nga problemado ang data sang OCTA Research. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita, yara sa line number 5 sa Alagad May Durias. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Problemado inikon ilaragway ni Dr. Edsel Salvania, miyembro sang Department of Health Technical Advisory Group, ang data nga ginpagawa sang independent research body nga UP OCTA Research. Ini matapos nga ginpahayag sang OCTA Research nga mayara na sang community transmission sang COVID-19 Delta variant sa Metro Manila sandig sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nga gikan sa genome sequencing sa diin madasig naman ini nga ginpamatukan sang DOH. Suno kay Salvania, ang model nga ginagamit sang nasambit nga research group ang makabik nga problemado bangod hindi kumpleto kag inconsistent ang mga ginagamit nga data. Gintuad pa sini nga nagagwa nga fortune teller ang grupo bangod sa ilang mga prediksyon kag wala man sang may makasigurado sang numero sang mga nagapositibo sa kada adlaw. Ginpahayag dugang sini nga ginapasalamatan sang gobyerno ang ilabulig apang hindi dapat nga maghatag sang sala nga impormasyon sa publiko ilabi na natuhoy sa COVID-19. Samtang bilang sabat sa ginpahayag sang DOH, gintuad naman ni Dr. Nicanor Austriaco sang OCTA Research nga consistent sa trends kag dynamics sang COVID-19 sa nakaligad nga 15 tubtob 16 kabulan ng datos sang ahensya. Dugang pasini umpisa sang pandemya, wala nagapagawa sang kaugalingon nga prediksyon ng DOH, hindi kasubong sang iban nga pungsod nga amo ang makabig nga problemado. Pahayag sini di dapat makig-away ang gobyerno sa kung ano nga tama nga tinagang gamiton kapares sang community transmission kundi sa solusyon nga kinahanglan sang mga Pilipino bangod sa halit nga dala sang COVID-19 kag sang Delta variant. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat Alagad May Durias sa gindulong nga report diri sa aton. Nakibot ako sa kay Tom. Sa gindulong nga report diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang nga balita, adlaw sang Mierkoles, gintalana sang Simbahan bilang adlaw para sa mga mamumugon. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita, yara sa line number 4 sa Alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Gintalana sang St. Joseph the Worker Parish sa Balintowa, Quezon City ang adlaw sang Mierkoles para sa mga mamumugon kang nagapangita sang trabaho. Ini ang ginpahayag ni Father Jojo Zerudo, kura paroko sang parokya sa diin sunod diri
nga kabahin ini sa inisyatibo sang simbahan nagudbuligan ang sektor sang pagpamugon nga tuman nga apektado sang naeksperyensyahan nga pandemya sa diin madamo ang nadulaan sang palangabuyanan bangod sa pagkaputo sang mga negosyo. Sunod diri nga tag sa kalas sa isang gabi kada Mierkoles nga adlaw nagapatigayon ang nasambit nga parokya sang pagpangamuyo kag pagbendisyon. Una para sa mga nagapamugon kag ikaduha para sa mga nagapangita naman sang trabaho. Ginpahayag dugang sang Radio Veritas anchor priest ang pagkabalaka sang madamo nga pumuluyo nga nadulaan sang trabaho sumugod nga ginpatuman ang hugot nga mga pagsulundan sang community quarantine sadtong 2020 tugas sang coronavirus pandemic. Ginpahayag pa ni Father Zerudo nga makabuligid ang pagpatunga ni San Jose bangod iniman ang patron sa mga mamumugon nga ginaselebrar ang kapistahan tag sa Kamayo 1 kadungan sa pagdumdum sang Labor Day. Ginganyat naman sang pari ang mga tumuluong nga magbisita sa parokya ni San Jose Balintawak agud makabaton sang indulhensya plenarya nga gintugyan sang Vatican kadungan sa selebrasyon sang Year of Saint Joseph. Sa datos ng gobyerno, nagalabot sa halos na 10 milyon ang nadulaan sang trabaho sang ginapatuman ang lockdown sang 2020 samtang sinigid lamang Abril 2021 nabalhag ang masobra 4 milyon nga Filipino nga nadulaan sang pangabuyanan sang liwat nga ginpatuman ang ECQ sa Metro Manila kag mga kaiping nga probinsya bangod sa liwat nga pagtaas sang kaso sang COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad oras naton sa 88.1 Spirit FM alas 6:09 sa gabi. Sa tanan-tanan ng upod sa aton nga pangalagad diri sa CASAC Special Coverage para sa Lunes nga edisyon petsa 2 kita sa bulan sang Agosto tuig 2021. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad. Mayo nga po nanay sa kay Ma'am Marichu Rosas nga nagaupo diri sa aton nga palatuntunan. Kag sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Josef Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor, aton program manager, Father Francisco Casado Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang kaupo niyo sa pagtuo kag pagserbisyo ini sa Alagad Real de la Rosa. Ang nagasiling, hindi importante kung gamay ka punda ko, basta sa masakit ikaw lamang mapailayo kag basta yung pagtuo hantupkid sa makako. Mayong hapon kag God bless Pilipinas. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Delivered your people from the bondage of the adversary,